Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, masobra 500 ka minibuses sa Iloilo City mahiwat sa Unity Caravan subong adlaw bilang pagpamatok sa suspension sa modernization program. Report na hanungod sa Chinese-led POGOs urgent and critical suno sa City Council. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Ginabanta 500 ka mga minibuses o kon modernized units sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang mapasakop sa Unity Caravan nga ikasar sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporations Incorporated o kon WVATCCI. Umpisa alauna sang hapon subong adlaw tubtob alas 3 sang hapon. Ang Unity Caravan ang isa ka tikang sang Transport Cooperatives and Corporations para pamatukan ang ginaduso sang Senado nga suspension sa Public Transport Modernization Program o kon PTMP or mas kilala sadto sa Public Utility Vehicle Modernization Program o kon PUVMP. Suno kay Rizal Alido, President sang WVATCCI nga ini ang tikang sang transport groups para ipanawagan kay President Ferdinand Marcos Jr. nga hindi pagpamati-an ang proposal sang Senado nga isuspend ang modernization program. Magalawig lamang sang 2 ka oras ang caravan sang Transport Cooperatives and Corporations bangod nga hindi man sila gusto nga makatugas ang huol sa mga pasahero. Pagkatapos ang ila caravan, mabalik na ini sila sa ila tagsa ka mga ruta para makabiyahe. Ang City Council sang Iloilo bilang Committee of the Whole nagdeklara nga ang mga isyu nga may kahilabtanan sa Philippine Offshore Gaming Operators o kon POGOs kag mga illegal immigrants nga nagapuyo sa syudad urgent and critical in nature kag nagakinahanglan sang dako nga tikang agod maprotektahan ang syudad. Sa ila report, ginako sang committee ang troubling presence sa mga illegal nga aktibidad nga ginahimo sang mga illegal immigrants halin sa illegal gambling tubtob sa human trafficking. Ang City Council nagpatigayon sang investigasyon in aid of legislation sa mga ginreport nga illegal nga aktibidad sa mga foreign nationals sa syudad. Ini nga mga ginabanta nga illegal nga aktibidad nakalakip sang wala natugutan nga sugal, human trafficking kag iban pang mga kaangay nga illegal nga aktibidad nga ginahimo sa mga Chinese operated nga POGOs. Ang investigasyon resulta sa mga report nga nabaton sang local legislators nga ini nga mga wala natugutan nga mga foreigners nagapadayon sa nagkalain-lain nga illegal nga aktibidad sa syudad. Ginsiling sa mga konsehal sang syudad nga nakabaton sila sa mga report nga ang mga Chinese o kon mga foreigner nagapuyo pagani sa pila ka mga mamahalon nga subdivision sa syudad. Si Representative Julian Baronda nagsiling antes ang mga opisyal sang National Bureau of Investigation o kon NBI sa Western Visayas nagkumpirmar sang illegal nga mga aktibidad nga nagalakip sang online gambling operations kag iban pa nga fraudulent schemes kag krimen nga ginahimo sa mga Chinese nationals. Dugang pa nga ang City Council magpatigayon sa dakong atikang agud maprotektahan ang Ilonggo nga komunidad batok sa sini nga mga malaot nga mga individual kag ilang mga illegal nga aktibidad. Ang committee nagpadalaman sa mga kopya sang ila report sa tanan nga mga stakeholders, lakip na ang Department of Labor and Employment, Bureau of Immigration, sa pulis kag NBI para sila tampad nga aksyon. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.